interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, La City, uno na, may gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. YEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather update. Antes pa naman ang tanan, sinari na kita sang panahon. Sa aton nga linya, Sir Gan, Republika, sang Provincial Disaster Management and Program Division. Sir Gan, maya naman nga gabi. May gabi action right now. Aha. Sa aton listeners sining gabi ari. Ihatag naton lakas sang aton tiyempo sining gabi Martes kita karong Nobyembre 30 tuig 2020-21. Si active tropical cyclone sagwa ba sang aton PER ang klasifikasyon niya nag-intensify, nagdugang initialit sa tropical depression na hinumo na ini siya karon nga tropical storm na international name ni siya nga Nyato. NYATO so, kag ang aktual nga lokasyon na siya sa 1,525 kilometros na sidlangan sang nabagatnan sang Luzon sa 12.9 degrees north latitude. 138.0 degrees east aton nga coordinates grid. May pwersa ini siya nga hangin 65 km per hora. Ang madlos siya nagsaka-saka kalin sa 55 nahimo siya karon 80 km per hora. Nagagiho ni siya padulong sa direksyon namin na nakatungdan sa sulod sang 20 km per hora. Ginapurkas ni siya aksyon bray siya nayon sa Guam. Ma-recarb lang ni siya, no? Permiro namon nga lantaw do ara siya sa CO Bochos tunga-tunga sang Korean Peninsula kag Vladivostok pero babaw pa gid ang iyang punteriya daw dito na siya sa Bering Sea, no? Sa may Alaska na yon. Karon pero way pa siya sang epekto sa subong. Layo siya katama kag buay pagid siya nakasulod sa aton PER. Naka-influensya ya karon ang hangin amihan, dupoy-dupoy sang hangin nga northeast monsoon dito sa pinakapunta sang naaminhan sang Luzon, partikular sa Batanes, Cagayan, Apayao, kag Ilocos, no? Norte nga magalumon ang ila kalangitan nga may pag-ulan, no? Tugay ni sang northeast monsoon. Diri sa dalom naton ang Basilan, Sulo, kag Tawi-Tawi, magalumon man ang kalangitan, may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan sa pagpanaguob. Tugay ni sang IPCC, kag sa bilin ini may bagyo ara dira sa Indochina na yon, partikular ara na sa Thailand. So ang lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag panaguob tugay ni sang isa ka bagyo, no? Nga naglampuwas na sa aton. Karon diri sa aton Western Seaboard sang Kabisayaan, upod kita sa Metro Manila, mayo pang aton tiyempo, may pagulog-alom ang aton kalangitan as nga magalumon ang aton kahawaan nga may dala lang ini naligwin yung mga pagulan o kon pagpanaguob halin ini sa localized thunderstorms. Dito sa Luzon, ang seaboard nila ara sa kasarangan hasta nga may pagmadlos nga huyop sang hangin magahlin na aminhan na sidlangan pakadto na aminhan northeast to north may kasarangan hasta nga mabalod ang ilang kadagatan. Kag diri sa aton Visayas kag Mindanao nagapabilin nga mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sang hangin
halin man sa gihapon na aminhan na silangan pakadto na aminhan nakatungdan northeast, northwest. Ang mga aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Wala kita gil warning advisory kalmado ng aton baybayon nagapabilin nga ara sa Makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Kag may tapos din siya 0.6 sa 2.5 metros ang aton astronomical tide. Sini nga alas 8:40 sini nga gabi ang aton nga taob 1.1 metro. Ang unas magabalo sa alas 2:50 karon sa kagahon 0.4 metro ang kanabawon. Kag alas 5:20 sini nga hapon nagtunod siya ring adlaw magapakita ini siya alas 5:46. Aha. Buwas sa aga. Nari kita karon 26 at 32 degrees Celsius. I-equate natin sa Fahrenheit 38.8 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. So, mani, lakat sa atong timpo. Angot sa kay Bagyo nga managsulod sa atong PER. Pero why pa ginaya adlaw man Sir Gan kung San Ocean, no? More or less, no? Inang aran na siya nagahilapit siya, dugay-dugay mapangot ni siya siguro karon kaagahon ubuan sa aga. Dason maricarb siya, hindi man di siya magpunteriya gid sa aton. Mayo no? gid. Hindi siya magpunteriya sa diin nga landmass kundi mapababaw ni siya mo. Ang iya lang di nga madulot ang trap, no? Ihaboy ang trap ang mga rawit yung lang ang panganod. Ara nakita naton permiro kag sang kagahon o kon kagabi ginalantaw namon Biyernes, Sabado, Domingo. Pero sini nga aga sa aton nga update daw ara sa Lunes, Martes na ang buo sang ulan diri sa aton. Eastern Visayas, Northeast Mindanao, in other parts of Luzon daw mo nang iguon niya. Labot kita diri Western Visayas. So prepare lang ta Lunes, Martes dira na yon mga Miyerkules. May ulan gid nga pabuton. Di sa mga utod ta mag-ulo-alignment gid. Sige. Sir Gan, salamat gid. May gabi. May gabi Action Bright. Yes sir, yes sir. Okay, tiyan mo na gina-monitor sa karon sang pag-asa ining paggiho sining ginapabot nga bagyo and may tsansa siya nga magsulod sa Pilipinas pero may ara man nga hindi man magsulod. Ano? Din sa duha dira, importante nga nakahanda kita all the time. Sa mga utod ta nga nagapuyo sa higad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan, alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, last 7:08 na, subong nga adlaw Martes kita. Yari na kita sa Nobyembre 30. Katapusan nga adlaw sa bulan sa Nobyembre 2021. Action Firing Line. Bonifacio Day mga kaaksyon na, no? Happy birthday lang sa tanan nga mga nagaselebrar subong ang mga ngalan Lonsay Bonifacio. Action Firing Line. Tinatamyaw ko na lang si Manong Bonifacio Mallorca no nga naga-celebrate sang iya subong kadlawan, no? Kay patinan gid nga adlaw basta Bonifacio Day mo. Ang Bonifacio Day amo ni ang ang pagbunag sa kay Bonifacio Day, no? Dako ning naambag niya diri sa pungsod Pilipinas man diri sa aton nga kahilwayan subong nga. Action Firing Line. May nagapamangkot gani siya nga ang kay Gato si Rizal iyang celebration ang pagkapatay niya. Ang kay Andres Bonifacio ya birthday. Action Firing Line. Kabalo ka ang pagkapatay ni Jose Rizal signifikante ato kung baga didto siya nakilala sa pagluthang sa iya nga nagatalikod mga kaaksyon, no? Kag kuan niya. Basta sa iya pagkapatay sa to dako ato nga tanda diri sa aton sa pungsod Pilipinas kung ano ang iya sini nga hinimuan. Action Firing Line.
Pating mga kabataan, kini ka pamangkot siya nga ang celebration sa isa birthday, isa kamatayon, how? No, basta mo na siya, no? Di ta na pagpalawigon pa kay kung nagabasa ka mo sa Araling Panlipunan, may Araling Panlipunan pa subong sa elementarya, sa Hikasi, elementarya, Araling Panlipunan sa high school, sa mga history, sa college makaksyon, labi na gid sa elementarya, high school, da mabasahan nyo gid ang life ni Agat Bonifacio, mga kaksyon, Andres Bonifacio. Action firing line. Sige, and mayara na gid lamang kita sang 25 dias ang nabilin kag Paskwa na. Bao, diri sa Bacolod ya, feel na sa mga tao ang Paskwa. Bisan dala guro sa inyo, banwa kag syunada. Dala batsyagan talagid man, ano? Kag 32 dias ang nabilin bago para man kita magasaylo sa pagpanghangkat naman. Bago nga pagpanghangkat sa aton kabuhi, amo iya ang tuig 2022, mga kaaksyon. Action firing line. Bukas na nga aton sa Facebook page Pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph, sa web naton, YouTube Plus, ang Twitter account, mga kaaksyon. Text hotline naton sa 0963-7570874 para sa inyo sining mga mensahe. Ang aton pamangkot sa mga gabi, ang pag-atras ni Senador Bongo sa pagpapili bilang presidente sa 2022, maayo bala ini nga tikang o kon hindi, mga kaaksyon. Abi kamo dabi lantaw abi. Action firing line. Ina bala for good for Bongo or hindi ang pag-atras niya bilang kandidato sa pagka-presidente sa 2022. Kadamo sa naghambal na nugunan sila, no? Gayuhom kita gani kay sa nagliligad nga mga sinimana, ang DSWD nagapanagtag kwarta tag 3,000 kada ulo, labi na gid sa mga utod ta nga mga pigado. Ang ginapalap ta nga istorya, Bongo nga kwarta. Action firing line. Hindi to yan ni Bongo. Yan aton tiya kwarta sa gobyerno, ginbalik lang to sa inyo, no? Hindi na kay Bongo. Amot sinong sagi sagi kapalapta sa nang istorya. Ano pa bisan sino nga tao masugata mo, may kay ari ka, nakalagaw ka, siya makuha ko Bongo. Action firing line. So may lang tikang ni Bongo ginhimo niya ini o kon hindi, mga kaksyon, kag nga akabi ka mo be pananawan nyo da abe, gamitan nyo man ang inyo sini nga abilidad. Action firing line. Sige, mga kaksyon, Action Brian Borden. Action firing line. on board na Tob Las Nueveng tak na sining nga gabi, sit back and relax, upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ano ba lang nagali na gumba kag kaulumol nga mga balita sa aton sining nga pagpangalagad? Isa iya ka gwardya diri sa Bacolod pero taga La Castillana ang naghikog, mga kaksyon. Grabe, no? Nga ang next day, abi, ma-interview kita sa mga psychology, bali, or psychologist, abi. Mga tao nga may ideya, sining mga hulohikog, abi nga daw kadamo, naging nagkalahinabo diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental kag Bacolod man. Action firing line. Anong dulot sining nasambit iya nga si COVID-19? May connection gyapon ini, depression. Allegedly, ining gwardya nga naghikog, sobra 20 anyos pa lang ang edad, da may ara sang kwan, da may ara sang problema sa iya sining nga trabaho. Bao, kung ano ini, way man nagpanugid ang pamilya, basta may ara sa sang gina kumod-kumod partis trabaho, it is Bacolod. Action firing line. Ang iban nga balita dito sa Calatrava, atong barangay Tanod nga pinatay, taga Bugang to siya Tuboso, barangay Tanod sa Bugang pero taga Calatrava o kon sa Calatrava siya ginpatay kagabi. Padayon pang imbestigar sang kapulisan. 3 kaanggulo ang ila gina-imbestigahan subong una, ang iya trabaho nga pagkatanod. Ano gid nga patsyon mo gid yang tanod yaman kido manog bitbit man ni batuta kag manog saway man ni gani. Ang tanod gini action nelms tulukon wala ni masakit, madlok tani sa imo, patsyon mo pa. Action firing line. Sino ba ang tanod way gid nagarisgo sang kabuhi nila, sweldohan kada 1,000 bulan, 2,000 mangin matay kagid sa trabaho mo. Kung kaysa ni 500 lang ang kada 15 dias, patsyon gid, no? Kung iyagin man sa trabaho sa pagkatanod, no? Kabalo ka mga tanod ni decoration ini sa barangay nga may ara kita sang
kuan mga uton nga nagabulubantay sa palibot ta, mga kawatan, mga amo na abi pero pulis gid dapat ang dangpanta kung may problema nga dako, mga bayli-bayli abi may tanod, respetuhon ta gid sila pero ano ginapatay iya ho. Action firing line. Magluwas sa pagkatanod niya nga ginaimbestigahan subong, ini siya anay miyembro sang CAFGU, no? CAFGU. Kagay katatlo diri suno sa hepe sang Calatrava PNP nangin miyembro ini siya gali sang Mangkaw Robbery Group mga kaksyon. Action firing line. Sige na check pa ni karona sang otoridad kung nanogid ang sa likod sini tanan-tanan kadamo sa mga anggulo nga ila sini ginatutukan mga kaksyon. Action firing line. Ang iban nga balita diri sa Kapitolyo Provincial, buwas nga adlaw mga kaksyon, formal na domdoman yung report ko nagligan nga simana nga ang Mambukal pagabuksa na sa bulan sang Disyembre 1. Tibwaso may soft opening na ang Mambukal Resort mga kaaksyon, may mga protocol. Suliton tani mga protocol karon nga ano dapat ang himuon para makalagaw-lagaw kamo didto sa Mambukal. Action firing line. I-check ko marabi karon kay Action Marlon Hinovea kung ano kamatuod ning report nga sa Negros Occidental may ara sang 3 ka mga persona nga nag-abot diri sa aton gikan sa South Africa. Pero i-subject to be confirmed pa ina ha, i-confirm talang ina nga information. May 3 ko di ka lugar, pero hindi ko lang anay pag-i-mentionar kay depende na sa provincial government kung sinong pwede maka-mention, nag-contact kita sang taga-probinsya pero hindi gid available tonight, basi maidiyahan tanay kundi nga lugar para makapangaman man kita Action firing line. Ang iban nga balita mga kaksyon, diri iya sa lokal mga kaksyon, ang balita gikan sa Kapitolyo Provincial o konsyudad sa Bacolod. Bacolod EOC i-review ang travel guidelines sang syudad sa tunga sang pamahog sang Omicron variant mga kaksyon. Samtang sinihan sa isa ka mall sa Bacolod nagbukas na subong adlaw. EOC nagpadala sang monitoring team mga kaksyon. Action firing line. Kag mangonsiho man ta karon anong preparation sang task force disiplina diri sa syudad sa Bacolod mga kaksyon, ila panibala jurisdiction ang ang tawag siri ang ano na gani aksyon anang inbuksan gabi ang NGC, ila panibla puder nga pagabantayan dira kay kagabi may nakalabay to kag nakapanugid sa aton. Grabe ang tawo kagabi. Kung ikaw nakalantaw to na makulbaan kay mo Action firing line. tungod sa kadamon ti basi bala mangin super spreader naman ni sila kag magbinasulay na naman tani. Action Brian Borden. Action firing line. Sige, ang mga balita sa nasyonal makaksyon subong adlaw tinakatutok gihapon sining panibag-o nga kaso nga si Ocon variant nga si Omicron. Pero ang kaso subong adlaw ni COVID-19 sa Pilipinas, mao pasalamat kita sa Ginoo kay nga naganubo siya ara nigid lamang sa 425 halin iya sa masobra 600 kagabi. Action firing line. Ang aktibo mga kaksyon nagapabilin na o kon ara na lang sa 15,800 kag ang patay 48,545 mga kaksyon. Action firing line. Kagabi sa Talk of the Nation ni Presidente Rodrigo Duterte, gintutukan nila kung paano iplastar ining Omicron mga kaksyon nga nag-ara na may mga na-detect na sa masobra na 12 ka pungsod. In fact daw GC size to kag isa na diri ang pungsod man sang Japan mga kaksyon. Action firing line. Ginatutukan ini si Matinion kon maga-close na naman kita for the meantime sining border naton sa iban nga mga pungsod nga may na-detect didto nga ara ining nasambit iya nga si Omicron. Action firing line. And suno pa diri makaksyon sa Malacañang kay presidential spokesperson acting nga si cabinet member Carlo Nograles, liwat nga ginahingyo ang publiko sa pagsuksok sang face shield na naman, pero ti voluntaryo lang gihapon, kumbaga ayo lang kung pwede, sa idalom sang National IATF Resolution number 148-D- mga kaksyon
nabutang dira nga kon ang lugar ara sa alert level number 3 down, voluntaryo ang paggamit nila sang face shield. Action firing line. Pero ti sa nambal ko na as always, ang pag-usar ta sang face shield do hindi gid man mabugat para sa aton. In fact, ang face shield ko ginpiod ko lang to, no? Ara lang gyapon na skilled kay anytime kon kinahanglanon may puluton kita. Paghambal to sa nagligan nga semana nga hindi na siya mandatory pa ang iban nga face shield, may ara to sang ginpalupad na ang face shield. Aba, goodbye face shield. Iban ginbutang sa basurahan, ang iban way na ginasapak. Oo, hindi nyo gid anay pag-ipabayan kay nga way patakbalo sang result sining aton nga paghalog subong. Action firing line. Suno pa sa mga eksperto mga kaksyon, ining Omicron nga ini, mabatyagan ang epekto niya sa isa ka tawo nga nalatnan, mga isa ka semana pang makaligad, labi na gid kon fully vaccinated ka. Amo na makaksyon ang mabatyagan suno diri sa taga DOH man nga si Dr. Alethea de Guzman, no? Siya dapat mag-monitor gid sa kaugalingon. Pero ginklaro man diri ni Dr. de Guzman nga wala pagid man sang amo na ka wide nga pagpagwa sang pagtuon, no? Nga ining si Omicron ano gid bala kalala ini siya kung magtapik sa lawas ang tawo, kag ano gid bala kadasig ini siya nga magpanapik sa lawas ang tawo. As initial nga gin-report na to nagligad kay semana based man sa mga research naton nga 10 times ini siya sa kada sigon ikumpara sa mga beta kag delta variant nga to. Action firing line. Pero nagalain-lain abi ang mga reports ang kuan sang aton sa nga authorities mga kaksyon, no? Sunod ni Dr. de Guzman diri, ginahulat pa nila ang bag-o pagid nga mga pagtuon kiti bag-o pa siya, no? So, anuman nga sa isang pagtuon ini, dapat kita mangin mahinalungon lang gid sa gihapon. Action firing line. May koneksyon gihapon sining Omicron nga ini, mga kaksyon, ang World Health Organization nagpalayag. Daw na pitkan pa ganing pungsod Pilipinas kay ambal sang World Health Organization sa Pilipinas, wag naman kayong overacting. Wag kamong sobrang assuming nga may ari na ta diri sang Omicron sa Pilipinas. Oo, syempre hindi lang magkumpiyansa. Hambal sang World Health Organization. Para sa ako nang ginahimo subong sang gobyerno ta, hindi ini malain. Action firing line. Lantawa to sa nagligad nga tuig. Nga daw gapulo pa simple lang kita to stop and i-control or iba naton for a while. Ang mga pungsod nga ti may ara na sang COVID-19, nagasinulod yapon is pungsod Pilipinas kundi nagsinala-sala kita. Action firing line. Kining si Omicron as long as nga makaya ta nga i-control lang siya nga di makasulod sa Pilipinas, himuon ta. No? Amo lang pinaka-the best dira. Kaya delikado man iniayhan. Wala man sang malain kung mangin assuming kita sa situation. Kay wala man gid kita sina sang pierdihon, mga kakson. Action firing line. Sige, la 7:23 na sa aton sini nga pagpangalagad way gid man sang dalagko nga mga balita sa nasyonal. Magluwas gid lang sa kay Presidente Rodrigo Duterte kagabi nga ti amo na kon makit-an niya lang si Omicron, tiruhon niya na lang ni. Action firing line. Sa ining si Omicron ini tinawag ya pang buang, siya buang ni kung makit-an ko ni tiruhon ko na lang ni. Action firing line. Amo wala na so far bakaksyon kag ang balita kay Bongo, no? Ang balita kay Bongo nga ti hindi na siya magpapili presidente. Ti karon ang pamangkot pagid naton sino ang standard bearer mga kaksyon sang sini nga administration ni Presidente Rodrigo Duterte. For the first time sa history sang politika sa Pilipinas, nga ang administrasyon wala sang standard bearer sa pagka-presidente kag vice-presidente. Action firing line. Anong natabo man? Kabalo ka magpatindog kaya presidente, papili ka. Halin sa pagpungko mo sina nga adlaw, no? Dapat may ara ka na naya plano kung sino ang mabulos sa mga yapak mo dira. Subong ya sa Duterte administration, nagpinagusto sila kung sino na lang ma-file sang kandidatura. Pagkatapos mag-withdraw, nagsaylo sa piyakto, nag-withdraw na naman. Tiho, subong nabilin sa tabtaban sa grupo ni Presidente Rodrigo Duterte. Siya na lang isa. Action firing line. Nga nagpapili siya senador, ang iba no ay na. Si Bato ay naman. Si Go ay naman.
Tinong itsura. Wala sang may mabilin. Ay karama, alsas nako. Anong sitwasyon? Hulaton ta kay doon nagkulokalma naman si Duterte sa pagtira sa kay Bongbong Marcos. Amo gining ginalauman sang tanan mo. Amo gining ginalauman sang tanan nga base si Bongbong Marcos sa bangin kandidato ya gidiri sa pagka-presidente kag ara dang anak ya. Action firing line. Ang lain ng Lucky Bot kita kung ispakyaw sumaka to sa opisina yan nagligad si Mana. Basi ispakyaw pa balang standard bearer niya. Action Brian Morden. Action firing line. Sige, wagid transactionan sa attorney. Wagid sige. Alas 7:25 na dali gid lang. Kaina sa gawal ga broadcast kita sa Action Hotline. May ara sang isa ka personalidad from Bacolod Back Action nga nag-inform sa aton that last night, no? Nag-opening gidman ang aton sini nga new government center. Ini way ni isang bad intention ha sa aton diri nga amat-amat kapag bukas ang ekonomiya kag paglagaw sa mga utod ta, but last night may ara sa nakatiid abi nga ang new government center mga kaksyon gindugok ya sang tuman kadamo nga mga tumalanaw kiti katahom. Action firing line. Base may litrato, kita gani dira Action El Rey, pakita gani ay, base maka-produce kada last night, ano? Pasensya gid, ano, naulihi ako. May nakaagi nga isa ka professional nga naka-inform sa aton this morning gid lamang nga siya mismo nagapalanindog ang balahibo niya. Pagkakita niya nga nagakumpol-kumpol ang mga tao, kumpul-kumpulan meaning gatinabid-tabid lang. Action firing line. Kag sa iya paglabay dito, siya mismo nasaksihan niya kung ano kadelikado ang sitwasyon kung COVID-19 ang paghambalan. In short, wala na sang social distancing mga kaksyon. Action firing line. Even though nga may ara sa mga face mask ining mga utod ta, ti ang health protocol, dapat kumplitohon mo alcohol, social distancing, and more. Pero kagabi, kung siya pahambalon ko, siya grabe. Makuratan ikaw. Kag base pa lang, mangin rason naman ato nga sumaka si numero ni COVID-19 sa Bacolod, ipalayo lang. Action firing line. Kina mga pananawan malang na sang niya mismo, kaya nakakita siya. Pero i-check na ton abi, sinong may poder sa pagpangsaway sa mga utod ta dira nga nagalagaw sa NGC. Kay ti diri sa Bacolod hindi tampunggan tao subong. Alert level number 2 kita ang paghalog ara gid mga kaksyon, no? Ang paghalog ara gid kag ginhatagan gid mga kaksyon sang tsansa sa aton gobyerno nga ang mga tawo naton makagwa-guwa man sila kag makapahangin-hangin man sang priska abi o galing nagsululubra kay daw nadula na ang protokol. Action firing line. Nadulang protokol mga kaksyon nga ginaimponer sa aton sini gobyerno. Hindi kita gusto nga basi magsulit di sa aton sa syudad sa Bacolod. Ang nagpahibalo sa akon hindi niya simpleng tao. Ini siya kabalo siya kung anong sitwasyon, pero tonight we have on the line si Sir Taba Yulinggo Online sa firing line. sa Task Force Disiplina. Sir, good evening. Live kita sa Action Radio Bacolod. This Action Brian Morden. Good evening, Action Brian. May gabi sa imo nga mga pagpalmati, may gabi sa aton nga mga city officials sa Bacolod. Yes, salamat Gabi gid na sir. sa aton niyo. Salamat gid sir. Kabalo ko basi inog pa niya. Pon time mo ni bala pero gamay lang gini sir, ano? Kagabi sir, may ara sang opening kagabi sa New Government Center. Kagbaw, congratulations kay ang NGC ta subong kuan gid kuti-kuti tap gid ya. Na feel ko na gid ang Mascara Festival ina galantaw Mascara Festival. Na feel ko nga paswang Paskwa na even though si COVID-19 still there. Pero makitaan ko sa mga litrato, sir, batsyag ang dughan ko sang kalipay, ano? Pero ang ining kalipay nga ginabatsyag ta may ara sa likod sang tawag naton kahangawa kag hadlok bala. Gindugok gid kuno kagabi. Kag tonight ginalauman nga ti lagawan gihapon sa ano sir nga grupo ang naka-assign sa NGC sir sa pagpangsaway sa mga utod ta or pag-remind sa ila sir, kamo or puso? Ay, Action Act actually ang government center nga may naka-station dira nga mga pusugan mo. Amo na sila ang ginakuan nga mag health protocol, magpatuman sa health protocol sa
palibot sa new government center kat subong man sa aton nga station 4 nga may ara kita da nga substation. May mga member kita da sang pusugad nga amo na sila ang nagabitbit sang microphone da megaphone na nagapangsaway sang health protocol kay da na sila naka-assign mo da sila lang ilan na da jurisdiction. Ilagi na jurisdiction dira ano. So pero kagabi sir present man kamo to of course ano kay di pay kitabla no nga mo tong sitwasyon. Oo. Kagabi sir na saksihan mo man damo gid man tao kagabi way kutobi. Yes, of course, kasi na mga tao daw bro excited do kasi sa pila ka tuig nga daw why sila daw sa 2020 daw why sila ka-enjoy guro sang ginatawag nila nga spirit sang Christmas. Pero tao do kaso na aton cases duwa na lang kabilog no. Imagine mo sa siyudad sa Bacolod, duwa kabilog ang COVID cases. Ang isa pregnant pa, ang isa ano to sang isa pero duwa na lang ito amo that's why bro nagkampante ang aton nga mga pumuluyo kag tato man ka excited sa Christmas light nga ginatawag no sa Christmas season ang mga kabataan ginallowed naman magwa subong man lang ang restriction national kag local naghalog no yes damo sang ginallowed nga mga restriction talaga halog kag kalamo sang ginallowed nga mga pila ka percent that's why amo na guro ang ilang pagtanaw sa mga pumuluyo daw excited sila nga magulwa tanan na lang bisan ako nagdayaw ko katahom sang disenyo ano imagine mo last year way tani na batyagan subong yati katahom sang palibot na sa NGC pero sir amo ning istorya ano ang may puso na ta dira pero if in case gid man si Task Force Disiplina, although nga may ara gid sa naga-assign sa inyo, i-propose mo sir nga maka-intra man kamo to sa mga oras sabi mga 6 to 9, 6 to 10 sa gabi so that ang area mabulig-buligan ta gini kay pangintindi ko daw gindugok gid umpisa gabi hasta subong ang NGC. Di taman sila mabasol. Actually, ang scope sang task force disiplina bilog na Bacolod, no? Okay. Hindi lang kay NDC. That's why ang aton kung isa, kung mga crisis is needed, palo na may mga tagsubong ng mga okasyon, ang aton city legal nga mga enforcement team nag-augment man tapos combine kami. Kuha muna sa pero ang mga usual nga duties nga daw normal lang, ang puso lang na dira. Pero kung ipatawag kami nga mag-reinforce o kung madugang persa, tamudat ka nga ma-augment kami dira. Kasi kung daw normal malang kaya malang nila, amo na siya ang sitwasyon da. Okay, so aside from NJC, salamat gid sa mga information nga ginadaho diri sa aton. I'm sorry gid sira pero ini nga mga tawo nga nagadaho sa information diri sa akon concern lang siya guro sir sa situation nato ano sa mga Central Market, sa mga Libertad Market, may mga sa may Christmas Village, sa may hotel, isa guro ka kwandiyo ang sa may inibalang damo karta di nga utod to nga may mga display na siya. May mga task force disiplina man tada gagalabay kung kay isa sir. Usually sang mga last year amo na nga mong function no during December nga dala kantuan namon sila na kaya ang station nga police nga station nga naka dira na sakop sila gid ang nagaman. That's why nga kun ara ng police wala naman lang kami nagasulod kiti ara naman ang police kag mga tanod di sa mabuin-buin na nga mong function kasi ilo naman kami sa ibang nga area nga sakop man sa Bacolod. Amo lang siya kung usually ginatas mo na nilang mga kapulisan kay kapulisan may mga station man kung nandiyan ang mga activities sila man ang nagakadto. Pero kita galibot kita no padayon kita galibot kung may mga complaint man kinakatuan man sa task force disiplina para nga patuman ta ang protocol amo na siya ang aton nga pangsyon galibot kita sa bilog nga Bacolod kasi nakadako ng Bacolod action bayan mo. Yes, correct na sir. So aside from NGC aning isa pa gid nga Christmas Village, may na monitor ka mo nga lugar diri sa Bacolod sir nga every night medyo ginadagsa gid man sang tawo sir. Kumbaga daw gintun-an nyo nga ini posible gini dagsaon dapat na nilabay-labayan. Amo na sir. Halos tanan na area unlike sa Panaan, unlike sa new government center sa may marketplace.
mga restaurant na may mga kulukanta nag-open, Oh. ano? Ang mga bilyaran na may mga gas server. Makita ta na kung kagabi yun. Ang likod lang sa NGC, ang marketplace buta na nakatawo. Action Brian. Grabe, no? Sa may panaad party, may mga activities kung gabi man sa Mandalagan, amo man na. Mandalagan. Ang galing kay Kabudlay bala mag-identify sang kay kabalo kang halog ang restriction tamo may Correct, 70% nga ina-allowed ang aton nga policy. Amo na siya kay may pagani nang sa una bala nga bawal kaya pus lang magsaway kay bawal na gid lang dayon. Correct. Subong niya gina-allowed mo. Gina-allowed amo lang niya 50%. Isipon mo na kung sila 15% no kakapoy mo mag-isip. Base Hindi man pwede masuksok mas kung nagakaon. base sa wayon mo Blaser, basahan niya kasang executive order ni Mayor Blau impas ka gid. Amo na ka kung gabi siyado ka Bulday. That's why nga mostly police na gid lang no kagang aton nga city legal enforcement may police man na nga gaupod. So ang aton sa task force may police man na nga tatlo ka bilog. so si task force si task force disiplina adlaw gid lang ang coverage, sir. Adlaw. Galakat kami Action Brian kung gabi kung may mga complaint kasi ang usually ang nagalibot sinada kung gabi kay establishment na siya ang ginataas na kayang task force disiplina kay under kay Dante Medicilo task force disiplina man na siya nga sila na libot sa mga establishment kaya ang city legal enforcement combine man na sa task force disiplina sila man na kung may mga complaint nga daw wala nagatuman protocol ginakatuan na nila. Sige. May mga kapulisan man nga nagakanto kung namo na siya makita nga daw tama naging bala ka violation. Anyways, at least nabalaan namon kay kabalo ka pag gwa sining information ikaw guro may idea ka naman ang ginlatigo na naman sa social media kag sa amon nga mga programa di si Task Force Disiplina naman sa natabo kagabi. At least balaan nila tonight nga ti may puso na nagaliya nga sila may poder sa pagpangsaway kagabi ano sa NGC, sir. Kay damo man na action Brian ang puso guard mo nga may mga special may mga sila may mga team na sila nga muna pero ang kung malawag sila sa amon nga kinanglan ng amon augmentation para sa city legal nga combine kami na sa damo kami na ang sundadogang mga pulis kali kasi why man ta mag-expect kagabi nga amo to ka-excited ang mga pumuluyo sa Bacolod nga makita ang katawang sang suga sa new government center. Kaya mo na siguro na damo na pamalay sa taga-kilid-kilid lang eh. Na lapit na mga bilyan nila basi naglakat-lakat wala pa kadto na mula damo tao. Kag damo man kuno sa lakyan man kagabi. Anyways, sir, taba sir, salamat gid sa mga serbisyo. Maayong gabi ka mabuhay ka, sir. God bless atong tanan. Salamat Action Brian. Yes, sir. Yes, sir. Action Firing Line. Sige, may gabi lang kay 2-8, ano? La 7:38, buwan sa gabi, ayoon ta ang pinuno sang puso dira, no? Kay kabalakang target sang lalagawan subong sa Bacolod, amo ni ang new government center. Aside from malapad ang area, may talan-awon ka, may tubig pa ang alagalupad-lupad, may mga basta ka tahom, no? Tahom na da, no? Pwede ka to kalagaw, pero kung magdamo na ganyan tao, gagutok man siya. Action Firing Line. Kaya kung maglagaw ka sa Bacolod City Public Plaza, kahadlukan. Una-una, hadlukan ka na kay magpungko ka na skilid, may nagapalapit si mo dahil kay nagkatkuling da. Action Firing Line. May babae din katupad si mo da. Pagkatapos, makawatan ka pa. Ang pinakalala, pagida kaysa may piyak to nga purson, may mga hinalay nga nagakabito. Action Firing Line. Umuna balasaw ang paamulyasang tawo sa NGC. Sa Kapitolyo Provincial, may disenyo man sumong ang building sa Kapitolyo pero jutay ito yung nagalinagaw. Kag strikto ang ila dira sa Kapitolagon. Action Firing Line. Kita nagapangamuyo kita mga kaksyon nga atong natabo nga event kagabi nga ginpangunahan mismo sang alkalde sang syudad. Hindi ato makatuga sang pagdamo na naman ni COVID-19. Mga kaksyon. Action Firing Line. Sige, pagbalik naton karon dugay-dugay tirahon ta mga balita bla action Marlon ni nabiya kay ni Mayo man niya opening sang Mambukal nga dugay na ginapabot sang kalabanan. Action Firing Line. Pero daligid lang ang DTX 500.
Si Simplicia Samolde Palabrica naga-monitor, Milili Oligo, Elvira Hilogo, sang Charito Heights, Granada, John Villarosa ay abaw, daw binutig haw, wala man taga puso nagalagaw nga may pasaway pa kanto i-patrol check bala. Ay, sus ko. Paper Pursley, Action Bry, hindi natapaghulaton nga may ma-COVID. Ano ang pulos ang protocol kung sila mismo ang nagapadumok sa taho perte pa istoryaon si M ang kagabi, hindi bala sila ang naghimo layi, sila man gapasaway. Ang gapila gani sa Comelec perte ang ila kumod sa nagalinya. Amo nang inyo ginbantayan. Michelle Sayo Himiroy. Kay kung sumaka ning COVID-19 ambot lamang. Lorna Diligencia, si Baby Gregorio Yulo sa DSB Poblasyon, Jocelyn Libon Dispujo, Edwin Pineda, good evening, Exxon Brian, Presidente Duterte Maniro sang Omicron, tapos naman siya human rights na kaso naman na. Kung matiruhan niyang Omicron, guro do agid guro kaso do malipay agid bilog nga kalibutan, sir, no? Si Fernandez L. Eric Araman, Dennis Nuestro, si Nerwin Sakmar, naga-monitor man sa aton sila nga pagpangalagad. Si Hermie Teves Himayaan, thank you again. Si Tawiwis Spartacus, tawhay na si Bunggo, kramaal ang PDP. Gasala-sala sila. Vincent Dominic, si Shinobi Samulde, Action Bride, dapat stricto face mask, face shield, kag travel ban anay. Attention IATF. That's why. Amo na pinaka-the best gid subong. Kay delikado man ay hani si Omicron, no? William Bolonia, Minerva Araman, si Edilaus, good evening, Action Bride, ari kami gyapo, Nanay Isabel, salamat gid. Leah Younger Esquivel, naga-monitor man sa Talisay, God bless. Giselle Franco, si Baby Jean Ponce, good evening, Action Bright, Tamiyaw ko, Family Ponce, Family Abian, Family Tigayon, Family Panonce, kag Tureno. Ba, do taga Barangay Kumaliskis, ginatanan, no? Si Andy Chad Araman, Erwin Gonzalez, Sang Maaw, thank you, gid. Imbong Jocampo Araman, si Emilien Soliva, good evening, Action Bright, monitor kami di sa Mandaluyong, good lang, sa taga Sitio Pacol, Barangay Alihis, duha naman ka upod Quinto family. Sige. Si Alex Fuentes nakatutok man, si Melvin Piñafiel, George Gargasiran, Jocelyn, Burley Anwales, Christine Minyes Villalubos, Ana Sinoro, si Nanyo Lench, Milili Oligo, Tauhay, please Ma'am Vanessa or Tamyaw, Ma'am Vanessa Starmio, Jinky Dailagdon, Noel Amar, kag Alex Montesa. Si Aprik Mandiuya, Araman. Si, alright, sige. Ang iban dis dalong balikan ko ha. Paper Pursley, Action Bright, pwede kagali kahiwat. Event, pwede kon sila. Kon iban, hindi pwede. Si Paper Pursley, pero tigin niya manghanot. Amo na iya. William, nabasa ko na kaina. Eddie Jones, Kalinaw, good evening, so Brian, more than enjoy watching from Angeles, Pampanga. Sige, mapahuway-huway, gamay nga akon nga puwak ha, hindi ka mo maghalinda, dra lang ka mo, stay lang. Kay pagbalik na itong nagidugay-dugangan tang mga dalagko, tang mga balita. Alas 7:44 na. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon.
radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong nakahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw
pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunyon kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang ang mga kahintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang
istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na
ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Sa Aksyon Radio, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagan Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:01 na mga kaaksyon. Gina-endorso ko Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Antes pa naman sa report with Action Marlon Hinavia gikan sa Kapitolyo Provincial. Sir, good evening, Sir Bry. Gin-interview sang mother station nyo sa DCRH si former Speaker Alan Cayetano parte sang 63 billion nga SAP 3 na nga manghatag sila tag 10K per family. Wala gid ko gauntat pamati sa programa mo tag Lagala Carlota ako. Check ta na kay kabalahimuan ginahimuan pa na laye na. Evening Action Bry, kami wala gid na kay Bongo kag sa Duterte kag kay Bato. Hindi gid baskog ang ginahambal nilang virus daw same lang na sa ginatawag nga STD. Ma-appear sa tawo madula man lang after 2 days. Sa body katawo, no need na to panic. Tuloy ang Xmas party. Overacting. See? Action Brian, nagpanghatag 3,000 ang DSWD. Wala pa kami mahatagan nga senior citizen. Kami nga may social pension. Action Brian, good evening. Monitor lang ko rin Norma Humamoy. Barangay Nagasi Mangkot lang ko tani kung napadala na ang akon sa ARB. Sige, check natin, ano? Good evening, Action Bride. Drama lang ni Tanan halin pa na pag-file nila sa ila kandidasi sa pagka-presidente. Bato, kag Bongo, withdraw. May iban, nag-withdraw. At the end, si BBM ang kandidato ka-administration. It's all in their hidden mind na amogid na ang strategy nila. Ang iban basa naman na. Last 8:04 na sa aton sini nga pagpangalagad. Action Firing Line. Check ko lang si Action Marlon Hinavia at this time kay may mani nga balita kay para magabukas na buwas nga adlaw ang Mambukal Summer or Mountain Resort baka-action diri sa probinsya sang Negros Occidental. Reports. Ang mga balita ng Action Marlon Hinavia dulong sa aton sang D3 Bayo dugang nga proteksyon sa kaugalingon. Action Mar, bayang gabi. Action na bro, mayong gabi, boss ng adlaw, agara magatas kaya magabong tao, kaya isa kita sa magasaksi buwas sa soft opening. Aha. Dito ka gali, boss, maligo ka to. Isip na lang na para boss ang programa mo. Oo. Mambukal kay soft opening. Aha. Ay, kuwada, gintawag yun nga soft opening, bagod nga, hindi luyat, normal lakson nga buksan na yun nga bungdab la. Aha.
ara pagyapon ka pa din COVID-19. Oh. Buwasan now, laban-laban si Governor Lacson, isa man sa tambong sa ring programa, may misa una nga pabigtunon mo. May 14, mag-umpisa alas 7 ang takna ng aga, ito alas 8. Pag alas 8, naka-start siya formal ang programa Action Bray. So, buwas siya plaktar ni Governor Bong Lacson kung ano ang pinagihan sang Mabukal Summer Resort pag kung ano mga kabudlayan nga nagparensyahan sila sa isang pinakatuwid kay manti ang Mabukal isa na may sa gingamit bilang isolation facility mo. Ang kalabanan na Sombray nga ginadala dira government workers nga nagapa-positive sa COVID-19 plus ilang sa nga pamilya dira na Sombray ang isolate. Amo kay kanigid man ang kaso kag nag-alalayo nagsumray parang nga naging pagdangat dira. So natinluan ba ni na hawanan na plastar na ang mga cottages, ang mga kwarto. Kag pagbalik ang sumray sang operation. Bakit matingalang aton nga mga action bala sa mga mahilig dira permiga kadto sa Mambukal. Kaya pagligwat ang sumray sa pagsulundan. Maggasulod ka na. Kaya isang una ang sumray may salakyan ka pwede pa yung makasulod sa compound sa nga Mambukal ang salakyan. Sa pagbukas sa Sunbray dumalian na siya ang pagsulod sa salakyan kasi siguro may harap-harap ng plaktar masasagwa na nga parkingan plus dumalian man ang pagpanutod no? Inang gawi dala nga nakatugas ang aso aksyon na bray. So ang salakyan ang tamboto sa aso isa na tugas ang asong daan. Ang rason siya na kay ang palibot sa Mambukal ginhimo na bilang wildlife aton na bray, no? Bot silingon nga i-preserve ang mga species nga ara dara sa sulod. Alam mo dira makita action bray ang pinasahi nga ineng bat or sa aton alagit no? Nakita na sa mga kaksyon nga nagasulod nga nagapanaw na ng aligit kitang sobray. Ay ibang tagis sila ng mga species ng kasapatan. No? Labi na ang mga species sa sobray. Kung maka-aklo, gali sila sa aso sobray, nagapalagyo sila. No? Nga mga species. So pagpalagyo, ang iba na sobray, hindi na magbalik ba? So hindi ba preserve ang kanamuon ng sinangsahi ng mga species at sunay. Balang tani buhat kung bala final na gini, ining pagsulundan sa provincial government, mabalanta na po sa mensahe ni Governor Bong Lacson. Sino ang pwede na makasulod ng mga customers at sumray. Una gid, hambal ni Gov, fully vaccinated sa COVID-19. Fully vaccinated. Ang kabataan, makasulod o hindi. Hambal ni Gov, pwede makasunod kaya ang kabataan sa mga minor hindi ba pwede makalagaw na kunway o po yung guardian o kung ginikanan. So ang importante ang ginikanan or guardian fully vaccinated lang safe na nasubray pwede na maupod sunod dito ang bata or bisan minor di edad. No? Limitado o galing ang kadamuon sa mga customers nga ilas sa mga pagkakatunon amo na nga ang tawag po sa law soft opening. Yari si Governor Bong Lacson angot through. I've already given the instructions that we can have a soft opening. Only limited areas can be or facilities can be used. But I think it's already possible to open it up. That's a minimum requirement. No more guests, no more COVID positive cases within the facility. We prefer fully vaccinated individuals. No? We will find out lang. Kasi anyway, these kids naman, they cannot go in alone. No? They will be accompanied by their parents. So if their parents are fully vaccinated, they're pretty much safe. So, ibalaw tason baray buwas kay mayo man kay ang mga sadto bala na din silo na mga workers dara sa Mambukal, kasi nga amat-amat na sila sumbaray ni pabalikon man. No? Ang amat-amat man nga naga-full ang operation pang sinang resort
Sobre matamat So, meaning Action Mar, ang kabataan nga wala na bakunahan tong inamunon, yun nga pwede lang gid no? Upod sa kadlagko. Yes, basta ko po nila na guardian o ginikanan nila, fully vaccinated. Okay, sige. Kaya hambal nito, kung fully vaccinated, inang upod nila, pwede na sila nga safe naman ang bata Action Baray. Kung sa bagay, pamilya sila eh. So, okay, Mambukal Resort, hindi lamang sumray sa mga tigulang or may legal na edad na ang nahiligon maglagaw da, kundi pating kabataan. Ay karama sumray sa mga pwede da lantabon ng mga manami mo. Kaya gin ano nakabay, gin renovate, kaya gin paayo, pagit na da, gin dugangan, at sumray ang mga buildings da o cottages. Muna, ang ginaamag sa mga customer Action Baray. Kasi sa sining pagbukas liwat, sang mambukal, mamatamat naman Action Baray saka naman, no? Ang ang ginaganar sa provincial government sa idalom sang Economic Enterprise Development Department akong EEDP. Pero amo gyapon Action Mar, no? Hindi pwede walk-in sini, no? Mapa-online booking ka anay or personal sa office nila, no? Ang advice o na Action Baray, makabook anay. Ang online na i-check naman na buhat, kaya daw ginatulaan pa na sumaray kung paano i-plastar. Ang online booking, parang at least mapahapos bala sa mga customer. Pero I don't know kung nakuyahan na or wala, mabalaan na buhat sa aga. Pero ang advice ng Bray, mas mayong magsabook anay. Pagkat ko sila anay una, sa opisina Action Bray sang Mambukal. Okay. Ang opisina sa Mambukal, sa kuha na, sa Provincial Capitol Building, ha? Dira sila ka Action Bray, mapabook sila para at least ang abot nila to, may ngalan na sila, akomodahon na lang sila. Munang mayo da. Oo. Muna sobray ang report boss, bantihan lang sa aga pa kung ano ang development ko. Kaso sa COVID-19 sa Negros Occidental, hindi po ng pagganabo, ara na lang sa 450 plus na action na mayo gid. dutay man ang nagdugang nagkalamatay. Pero Action Mar, i-check ko lang ni, matuo din nga may tatlo sa bogey na check nga nag-abot diri sa Negros from South Africa, nagligan nga sinimana. I-check ko bisa si PIMT Commander Action Baray, Dr. Kailian. Basta mag-amo ng Action Baray, isa na si Kailian, kami papilis ka na mo. Okay, Kung bala may information sa nabaton, angot ka na. No? Kaya daw ginumilian man daw may travel ban man. Before pa sang nagagwa ining si Omicron sa South Africa. Okay. So check sa Action na Barayan. Okay. Ang Omicron sa South Africa una natukidan ko masala bulan sa Nobyembre. Oo. Nagigad lang at sabong. No? Sabong na sa Baray nagtuhaw. Galing ka doon kadasig sa paglapay, pag-spread niya bala. Kaya daw Action Baray ito, sila na ito kapungsyon ang nalatnan niya. Correct, yeah. Ang mayara na, no? Ang Asolya mayara naman. Manang latest sa Action na Baray. Sa bahan ni Gov Lacson, siling ni Action Baray dapat bantayan tagidli. Kaya para kay Lacson Action Baray, ang kalabanan ng mga variant ng COVID-19 nakasulod sa Pilipinas mo. Gani man, oo. Ang Baray daw ayon lang matalupan na nugali, matalupandan, bangod niya hindi tanto kulubaan. Ang pinaka-talupangdan lang isa kong Delta, kag ini-isa duwan ang Omicron. Sige. Daw, grabe rin ang Omicron at Baray daw mas makalalaton kumpara Delta variant. Sige lang, i-chat ko na si mong name sa mga lugar daw, tatlo ni kalugar mo nga ara subong na monitor ko ng tatlo man nga ini. Sumar. Sige. Sabi kay sumaray sang local IATF mo ang matanwa kag syudad. Actually nagatawag ako kay Attorney Ray Frando Diaz II pero daw hindi available Action Mar. Halin pa kay ina. Oo. Hindi ka malabot sa bounty, boss. Yes. Gina nga mapamangkot na sumray kay Governor Lacson. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang Action na Marlon Riboya, mga ka-action din ka panggabahin sa final, labuton ka sa amon balita kay serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita na sa Action, sa Batulod Action Radio. Action Firing Line. Ang balita na Action Marlon ni Navia Dulong Santon sa D3. Action Firing Line. Patimaan na ni nga amat-amat na balik ang aton sini pagsigla no sa aton nga ekonomiya diri sa probinsya sang Negros Occidental.
although nga ting iban nga mga tourist attraction diri sa Tonya, north to south ya, dugay na nga nagbukas. Action firing line. Dito sa mga Sipalay, Hinubaan, sa mga San Carlos City, sa mga Cadiz da, sa mga Escalante da, tanan nga mga mountain resorts, ka mga beaches naton, dugay na gid man nagbululukas. O galing do ka interesting lang niya sang Mambukal because kagin gamit ni siya sa probinsya bilang isa ka isolation facility halin sang nagdagsa gid ining si COVID-19 mga kaksyon. Action firing line. So meaning kay why na siya sang na-isolate dira nga gin quarantine abi turutawhay na gid ang probinsya sang Negros Occidental. Siguro subong ang Mambukal siguro porti nga pag palik sang green nga kolor no kay way nahilabtan for how many months, almost 2 years na ano. Action firing line. Sige, good luck sa mga makalagaw sa Mambukal pero muna gyapon ang aton nga gobernador, ang aton opisyalis naton sa probinsya nagahingyo gid nga sundon ang tanan nga mga pagsulundan mga kaksyon. Action firing line. Pagbalik naton karon dugay-dugay, may sini na nga bukas diri sa syudad sa Bacolod. Kag iga-review man karon sa Bacolod Makaksyon paagi sa EOC ang mga guidelines man bangod sining Omicron nga ini ho. Action firing line. Karon pagbalik naton sa atong pagpangalagad pero dali gid lang kay iga-endorso naton sa inyo Makaksyon ining Bluterna Plus. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Joby Monares may gabi ara man si Ana Sinoro nagapahalong sa aton. Thank you gid ano. Si Star Mayo naga-monitor man sa Minnesota. Thank you gid Toto Balulot may gabi. Si Anko, tiyo ko no ho. Jerry Limaco may gabi ak subray. Monitor gid ang family Limaco sa Bangga. Totong Felisa. Sige. Lilia Taton araman nakatutok na si Diding Alojamiento, Home Alomina, si Florencia Villacampa sa La Union. Rochelle Fulgencia Susana, good evening action. Virgil Olpinda sang Silin Homes kag dira ang pamilya Olpinda sa Kanturay Sipalay. Thank you gid ano. Si Cheryl Lenz Arnaiz, Eddie Jones Kalina o kinabasa ko na kaina na. Si Miss Miguel Bagens naga-monitor man. Highlang ko no kay Mamang Anya na. Si Star Mayo halong kamoda new coronavirus variant nga Omicron ka very high risk ini halin sa South Africa. Sige. Halong kita mga ka-action. Thank you gid. God bless aton tanan-tanan. Balikan ta kamo dugay-dugaya las 8:18. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin Para may extra proteksyon, magpabakuna na. Ini ang inyo gobernador Bong Lacson. Nagahinyo sa inyo nga manginbida. Magpabakuna na. Besh, nakabakuna ka na? Amligan ang ikaayong lawas. Magpabakuna na para abanse ka. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya
sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungso ng hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilod sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station within the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo yung mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dimay na naman-amat ang kamisulod. Ako, I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baka sa mga fire patrol my part because the year nga nagsulod ko, ito ka nagdamog ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog isa nagdamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro
nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato din ang kaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimula ito we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi pa sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat kay balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Lakas respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagino, no? Tutuwa, sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobra naman! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, sige siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag na siya, magsiling ka nga Jack Balaan, Virador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi.
sa anniversary sa ARV. Ato mo lang 500 pesos po da, kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Action Radio. Ari na gila pagita ko ng tambiulo sa inyo kay ginakot ko o tuwini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARV. Magpamati lang, base ikaw na ang masunod nga tagdao sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agon makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1. Inikilala ang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kaulhi nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod Number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radyo Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapunggan ang pagsulod sang Asian Swine Flu sa isla sang Negros. Humalinsad to tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa diin ginpasidunggan ang pila ka mga Antes pa naman sa report action Dale Salazar mga kaksyon, i-check na naton sini nga mga kuana. Ang aton sini nga mga mensahe diriho. Si Arniel Gonzalez naga-monitor sa aton sini nga pagpanganagad. Alison Acevedo Aramarn naga-monitor subong. Good evening sa tanan nga nagatan-aw kag nagapamati sa sining waragwagan. Maghalong gigita perme kamahal magmalasakit or magmasakit, ano? Si Smigol Bagen sa Aramarn, thank you gid sa pag-monitor sa aton sini nga pagpangalagan. Sige, si Jinky Dayalagdon, nag-greet niya lang diri si Mr. B-Boy Villasor, Star Mayo, and Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Milili Oligo, Michael John Season, Lily King,
Raymar Suato Imperial. Salamat gid sa pag-monitor and sa pamilya niyo dira sa Pandanon, mga kaaksyon. Action Firing Line. Check nato na balita Action Day sa Lazar. Kumustahon taning pag-review sang EOC Plus nga may ara na sang nagbukas nga sinihan diri sa syudad sang Bacolod, mga kaaksyon. Action Radio City Hall Report. Ari mga detalye Action Day may gabi. Action Bray, may aranas ng mga tikang paghahimuon ang LGU sa Bacolod City kasunod sining na-report no nga Omicron COVID-19 variant Action Bray nga una na-detect dito sa bahin sang South Africa. So according diri kay Dr. Chris Sorongon ng Deputy for Medical sa Bacolod EOC, nga subong adlaw may aranas sang emergency meeting Action Bray upod si Bacolod Mayor Bing Lunardia kay sunod siya bangod sining reportedly no threat sang Omicron nga COVID variant dapat kinahanglan ni paidalom sa nagkaigo nga review ang mga travel guidelines diri sa may syudad sa Bacolod Action Brian. Lakip diri sa reviewhon tiamoy ni ang SPAS Action Brian kay actually ang tikang diri sang Bacolod LGU matapos sining tatlo Action Bray sa mga foreign national ang from although nga province Action Bray pero naghatag man siya bala sang doka somehow naka-move man no sa Bacolod EOC kay recently may tatlo diri ka foreign national nga may arasan travel history from South Africa Action Brian nga naglabay dira sa may Bacolod Silay Airport sang November 26. So according diri kay Dr. Chris nga nagpanugyan sila naghatag sila advisory sa mga hospital or sa mga hotel nga hindi gid magbaton sang mga persona nga luyag mag-isolate Action Bray sa hotel nga may travel history sa South Africa kay dapat according sa iya kung may mga travelers no mga pasahero from South Africa nga iya Yablaka province Action Brian nga jurisdiction ti dapat sa LGU nga mga facilities ini sila igapay dalom na sa quarantine kaya according siya ti may nag-question man kung paano nakalusot Action Brian nga duti may espas man ng probinsya pero nga wala bala na na monitor kag nakalusot ining mga traveler from South Korea Action Brian nga pure nga mga foreign national Action Brian. So according diri kay Dr. Chris ang iya man di wala Action Brian nga ti amon blakon isay do say lohon ti what if kun i-swab ang mga ini kag positive gali sa virus sa uli wala man nga pangayo nga Omicron ti amon na siya mga precautionary measures nga gina obra no sang LGU sa Bacolod City nga with the development sining Omicron COVID variant pabasugod bangid ang border control, reviewhon ang SPAS Action Brian kag ining intensified COVID-19 vaccination sa gihapon. Kay ang report diri by December 2 based sa information ni Dr. Chris ining tatlo nga nag-abot diri nga may travel history sa South Korea sa South Africa ipaidalam sa swab Action Brian. Ini Bacolod ini? Province na Action Brian. Province. Maningin mo no ko kaina no? Atong Manapla, Calatrava, La Carlota, dira sila nga mga facility Action Brian gin quarantine. Kay tiyan mo na bala may mga information man nga nagasulod sa Bacolod DOC regarding sang sining mga hitabo Action Brian, especially nga nagabantay man ang mga officials sa mga EOC executive regarding sining Omicron COVID variant Action Brian. Ariwa ang tingog ni Dr. Chris Sorongon. Ang decision sa Emergency Operation Center, hindi kita magbaton diri sa syudad sa Bacolod sa ating mga hotel facility. Kaya dapat dito na sila makontinue sa ilang mga isolation facility sa ilang respective nga cities and municipalities. Kaya karon kung sige transfer, kag wala pa kabalo kasi pag-reswab sila, mag-positive na sila sa ilang PCR, kag Omicron yun ha, basig maglaptang Omicron diri sa province sa syudad sa Bacolod. So, amo ina ang then amo pa na galing isa nga ginawonder naton, may espas man ang probinsya, paano nakalusot nga ini siya at that time sa amo na nga inadlaw bago sila nga nag-abot sa 26 may travel advisory na kita nga ang South Africa isa sa mga red countries no nga gina may travel ban na plus kinahanglan kinaya may RT-PCR test result sa Manila nga ginobra bago sila magpauli dire sa Bacolod o sa probinsya ng Negros Occidental. So ang ginobra naton sa EOC sa diyan pa Basco ta subong ato nga border control. Mas meeting kami karon kay Mayor, may emergency meeting
agud to istadihan ang ESPAS nga requirement kay tungod sini sa Omicron nga threat sa another variant of concern. Then ang atod siniya ti amo niya ginapabaskog ta ang bakuna. Action Bray, nabatian si Dr. Chris Rongon, ang Deputy for Medical sang Bacolod Emergency Operations Center. Samtang subong adlaw, may diri sa isa kasinihan, si Zakamol Action Bray sa Bacolod City, ang officially nag-resume na doon mo na siyang pinakauna since nga ginpaydalon kita diri sa mas loosen, mas halog nga mga restrictions sa under alert level 2 Action Bray. Amo na siya sa may Ayala Malls Capital Central, according diri kay Dr. Chris, pila diri sa mga pagsunundan nga dapat i-implement samtang bukas ang sinihan, no? May mga moviegoers 2 seats apart Action Brian, 2 seats apart ang gina-implement sa sulod. Fully vaccinated lang ang gina-cater sang Ayala Action Brian, bawal magkaon, bawal magistoryahanay sa sulod sang sinihan. And at the same time, dapat may mga martial action bray ang sinihan nga mag-roving bala sa samtang nagagwa dira ang mga pelikula, no, sa may sinihan na. So according kay Dr. Chris, so far isa pa lang kamol ang nagpabutsag sang interest nga mag-reopen, kaya ang SM City Bacolod Action Bray ang iladira nga labis ang sinihan ginausar pa for COVID-19 vaccination. Kag ang iban din like mga City Mall, Gitano, do wala pa man Action Bray sang update, no, sa emergency operation center Action Brian. Hindi pwede kistoryanay sa sinihan? Bawal Action Bray, kay according kay Dr. Chris, nagpadala sila kay nasang monitoring team dito sa may Ayala to check bala kung nag-comply ang management sang mall sa mga protocol ng setman sang national government kag sang Bacolod Emergency Operation Center Action Brian. Siyempre, alangan, malantaw ka lang gin sini, sagi ka pa yung kutso-kutso kung di-concentrate ka to sa ginanantaw mo. Di man ang budla Action Brian, kung kung couple ka mo, magbiyahan na iti 2 seats apart, dati layo ay gid ka mo. At social distancing gid Action Brian. Ang importante, dilang ang gina-cater lang gid sang sining mall is mga fully vaccinated gid lamang nga mga individual Action Brian, kay apan magpa-reserve ka dira sang ticket or bakal, pangitaan kagid sa imo sining vaccination card Action Brian. Correct na. Araw ang tingog ni Dr. Chris Sorongon. Ang Ayala will be opening today. That's why nagpadala kita dito nga monitoring team gikan sa DILG na mga contact tracing kaya nga sa sanitary inspectors to check ang ilang lugar, no? So karon sa pagsugod sa ilang pag-abridge sa City Manila, masigurado nato nga may team kita dito kag tanan nga pumuluyo nag-observe gid sa proper minimum health protocol kag mismo ang mall naton nga mall cinema in charge gin-observe din nila ang minimum health protocol. Isa pa lang, Dok, no, sa Bacolod, amo pa rin yung Ayala. So far, amo pa man lang na ang nag-signify ang ilang intention mag-abrid. Ang City Mall, ang SM, wala pa sa plano. Kaya sa matter of fact, sa SM, sabong ginagamit pag-arik nato ng SM Cinema as a venue sa ating mga bakuna. Action writing of ni Dr. Chris Sorongon sa Bacolod Emergency Operations Center. Ito na, remain kita sa gihapon sa alert level 2 Action Brian. Included yung Negros Occidental kag Bugos nga Western Visayas. Action Dale, wagid ka pagwa statement si Kong Greg, no? Subong. So, for Action Brian, wala pa gid daw mumalagani ang ginakulat, no, sang katapos sang media kung anong yan sining reaction sa mga recent yung mga development sa patag sang politika kag election 2022 Action Brian. Gana ginabantayan, ginasubong mo. Kay si former councilor sa Sar Distrito, though i-welcome na ito yung si Kong Greg. Though i-welcome na si Kong Greg sa Team Asenso, pero so far wala pa man sang sabat ang kongresista. Si Kwan ko, no? Si aspirant man bala na si Sir Danny, no? Danny Atayde, no? Yes, Action Brian. Why man siya ko no invitation sa Grupo Progreso, batian ko sa mga press con to kay Nabla. Bati, wala pa. Why siya ko no invitation, kag panindugan siya nga independente yang papili niya subong sa Bacolod Action Day na, no? Yes, Action Brian. Pati isa na sa mga masunod nga mga inadlaw or sinimana, may mga update Action Brian holiday season ti mag pinalupok na mga dudungan ba, no? Palupok na yung mga balita. Action Brian, diri sa may siyudad sa Bacolod. Sige. Update kabutagikan sa Bacolod City Hall. Action Dale Salazar, mga action sa rin kaman gabayin sang Pinas Labutan kasangamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line.
Kayo home ka man Black Shonelms, no? Kupol ka mo, sulod sinihan na boto bulagay ka mga duwas bangko. One seat apart, no kalukuhan. No? Tapos mambal pati yung padalaan ta monitoring. Hindi ka mo ka monitor sa pagbukas da sa NGC kagabi. Hindi ka mo ka monitor kanay sa plaza daho. Ay sus ko. Abi mangayo na lang taguro ayo sa mga utod ta nga mag social distancing. Hindi na ta sa gikawakal nga padalaan ta sang team nga muni na. Kaya inyo lang nga task force disiplina nagahambal. Kulang kami manpower. Action firing line. Okay ka na. Daw ka kakalurke na kung kisang. Sagi kita kawakal sinangin hindi ta makapapan. Action firing line. Sige, no, ini nga bahin sa aton nga pagpangalagan mga aksyon ginadulong gid sa aton sang Mark. Action Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sang mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala na nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, nauman ang maularing nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19.
Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kangisang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mapuslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo. Subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio
Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na. Sean Brian Morgan. Kalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. When it was launched in 1969. Pwede maka-discount sa ila sa nga clinic. Station, pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. Firing line. Manamyaw time kita na si Paper Persley niya sa 3 ka merkado diin ang ga-monitor ang mga CLO naga-istorya da way man na ginasaway puro lang tikal. Firing line. Kung isa malabayan tada sila to naga-pinungko kag naga-pinahubot ka sa garilyo way mga face mask man sila. Ay sus ko. Aksyon Friday pwede ka istorya sinihan sa NGC pwede ka lang niya way lang social distancing. Romy agsama raman si MJS Candido Hildore naga-monitor man. Ang balgin isang ibandri nga naga-text man, siya kung maglantaw ta sining, hindi malanta makaagbay-agbay, makaon na lang taman eh. Action firing line. Action Bri, good evening. Kung masudlan ta ayhan bago nga virus, ano naman matabo man? Kabay pa nga hindi lang, no? Good evening, Action Bri. Ari lang kami ga-monitor sa imo. Program kada gabi. Pato niya, Roby de la Luna sa Barangay 30, mga ka-aksyon. Sige, ang iban pa din nga mga mensahe ho, i-check ko lang din before kita mag-wind up. Ano? Kay ina pa ni sila nagtutok sa nagumpisa kita. No? Dalig lang. Kay may-ari din nag-chat sa aton kay ina pa mo. No? Thank you, Gid. Dira ang mga Belza family, mga ka-aksyon. Salamat gid sa pag-monitor. Si Jamuel Bilza Jr. na naga-monitor sa aton nga
pagpangalagad sa barangay Bunga, mga kaksyon. Action Firing Line. Sige, kulo-kulamos na gina nga aton sini nga oras, aton sini nga pagpangalagad. Kag inis Action Brian, more than nagapasalamat, ginagagda sa inyo karon sa Action Night Patrol. Kag maghilibati kita sa buwas naman sa mamumangyapon nga oras kag istasyon. Mga kaksyon sa diin kaman sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good night. God bless. Komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio.